Bombo Business News. Nagnubo ang nakaandan nga retail price sa isang bugas sa una nga quarter sang Pebrero. Iniapisar sa nagapadayon nga pagtaas sang farm gate price sang palay o kunang wala pa na proseso nga bugas. Suno sa Philippine Statistic Authority o kon PSA, naglabot sa 45 pesos and 54 centavos kada kilo ang average retail price sang regular milled rice sang Pebrero 1 tubtub 5. Mas manubo ini sang 4.7% kumpara sa 47 pesos and 77 centavos kada kilo sa kapareho man nga quarter sang nagligad nga tuig. Ginpahayag sang ahensya ang pagnubo sang presyo sang bugas sa pisar nga padayon ng pagtaas sang presyo sang palay. Ginsundan pa ini sang temporaryo nga pag-import sang bugas halin sang Setyembre tubtob Disyembre sang nagligad nga tuig. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nakabulig ang suspensyon sang importasyon agod magtaas ang presyo sang palay nga una na nga nagnubo bangod sang pag-import sang bugas sang nagligad nga tuig. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Kabombong ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines o kon BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa kahapon isang hapon. Magabalik ang transaksyon na subong nga adlaw Pebrero 19. Para sa aton nga reference rate of 57 pesos and 86 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 42 centavos ang baylo naman sang isa ka Hong Kong dollar, 45 pesos and 91 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 45 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal, kag 68 pesos and 72 centavos ang baylo naman sang isa ka euro.